Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 10 na bulan sang Pebrero, tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Unahon ko lang ana iniho, formal na nga nag-isyo si Bacolod Mayor Bing Lunardia sang Mando Ekotibo numero 3, Series of 2021. Ano ini siya? Ang executive order nagatugot na sa pagbaligya, pag-serve, kag pag-inom sa makahulubog nga ilimnon sa ginatugutan nga establishmento. Humalin alas 6 ang gabi, tub-tub alas 9 ang gabi. Pero, ari ho, dapat maintindihan tayo ni nga ang executive order nga ginlagdaan ni Mayor Lunardia sang Pebrero 9 nabutang sa among mando nga ginatugutan lang ang ini nga pulisa sa mga hotel. Tandaan nyo kita, pwede ka mo kainom, kapulupan yapon sa hotel, mga restaurant, kag dine-in establishment. Amo na ang pwede nyo makanan. Ati, okay na. Sa Pebrero 14, pwede na kamo ka-date, no? Sa Valentine's Day, pwede na. Makasulod sa hotel, makapulupan yapon sa restaurant, dine-in establishment. Pero, sa Section 2, sang Executive Order, are, importante niya, basta malipat ka mo. Ginadilian ang pag-serve kag pagbaligya sang makahulubog nga ilimnon sa beer house. Beer houses, hindi pwede ha. Nightclubs, karaoke clubs, hindi pwede mga karaoke bars plani. O kung clubs, hindi pwede nga iserve ang ilimnon. Balo ka sa mga ka-araoke nga ni, kundi may araga palaoy-laoy sang kanta, ting laway gagsik na, dira gahalin ang kagaw. Ang virus porte, so hindi pwede, no? Mga beer house, serve dira, tibol-tibol kamo, gali na pitay lang, gainagbayanay, no pwede, sir. Hindi pwede, no? Hindi pwede. So, pwede lang, okay na ni, ano pa naman ang pagabay sa mga negosyante, alas 6, tub-tub, alas 9, ano pa nakalawig, kung magpulupan yapon, kag mag-inom-inom. Timing gini siya, pizza 10 subong, pizza 14, Domingo, Valentine's Day, sigurado, gotok ang mga hotel, gotok ang mga restaurant, gotok ang mga kalanan. Makadawa-dawa, makabawi-bawi ang mga negosyante. Pero kinahanglan, tuman kamo, stricto gid sang mga health protocol sa tanan nga mga empleyado kag customer. Lakip na pag-usal sa backtrack no. Tiyang backtrack kani hindi man ni pwede nga iduso mo gid sa aton mga kauturan no. Pwede man kung gusto ka kung may backtrack man ko pero ang akong tindog nga hindi mo gid pag ipamilit nga ang tanan pausaron sini. Kay iban may delikadisa man niya mo. Hindi sila pwede nga matultulan ko diin sila. Kaya kung may backtrack ka, mamonitor ka, bisan diin ikaw nga lugar. Ting iban hindi gusto niya, ato ko to sa mga sikrito nga lugar niya.
mabalaan nyo kung diin ko. Personal ko na niya. Amo na nga, ang iban, hindi na ito mapilit. Sok-sok, face mask, kag face shield. Ang social distancing, yes. Pero ang pagsoksok sang face mask balon lang, kag face shield. Pagkatapos kaon, pagkatapos inom, maglakat, sok-sok, liwat. Hindi man pwede nga mag-face mask ka, kag may face shields ka, kung nagkakaon ka, nagainom ka, di mo na pagyon karon. Kaya metabon, baba mo kag... So, kakas lang anay na siya. Pagkatapos, inom, tapos ang kaon, pagwa na sa restaurant kag mga hotel, balik ang face mask kag face shield. Hindi pwede eh. Budlay mo na nga inom kay mo ga face mask kag face shield ka. Ano mo na stron? Akalain. Di mayo ang pangabay sa mga negosyante, gin tagaan man igtalupangod sang alkalde sang siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadang pilikan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Kwaon ko lang ini nga panahon sa paghatag bala sang pagdayaw sa kay Executive Assistant Jumari Vargas, ang cluster head sa Bacolod CDR-RMO, sa padayon nila nga arangkada pagpaninlo sa Mambulo Creek. Do maayo ang performance ni Vargas kag ang development sa trabaho di ginapadala masami sa katapo sa media para nga mahibalaan naton kung nga nagabaha sa among area bisan sa SM Mall, gabaha sa tion nga magbunok ang ulan kay dira gaawas ang tubig sa Mambulo Creek, gintiluan sosperte gali sa pagkadamo-damo sa basura. Ang pagbarasan tubig sa kalog bangod sang 80% gid nga basura. Suno kay Vargas, 10% illegal nga struktura kag 10% nga obstruction. Ti may bila ka kabalayan na mo nga nagatindog bla sigad sang baybayon ti pagsapol sa city legal nga opisina nagisugot nga kakason ina. Bangod amo ini sila ang nagabalabag sa pagtinlo naton dira sa Mambulo Creek. So, padayon ang pagtinlo. Padayon ang pagkakas ang nagapabara sa tubig. Ti karon ginasiparar pa nila ang dalagko nga bato. Hindi pa nila matapos pa ikarga abi kagakuton sang IPM bangod ginapamala pa. Ti basa pa ginasiparar panlagko nga mga bato bala. Kag nanawagan gid si Vargas sa pumuluyo likawan gid ang pag-aboy sa basura sa sapa mara malikawan ang pagbara kag pag-awas ang tubig sa sapa nga mong kabangdanan sa nagabaha sa pila ka mga barangay dire sa siyudad sa Bacolod. Nami man ang aton dia hindi naton pag-ibasol sa kung sino. Ang isa sa nangindako nga kabangdanan kung nga ang nag-alawas ang Mambulo Creek ka nga puno sa basura, kita ang balasulon, haboy lang kita nga haboy. Wala pa sunaid bala. Ang tanan nga basura ay haboy. Wala sang disiplina. Bisan diin lang Bisan sa sulod sinihan o kung diin man downtown area, kung may ginausang, may mga panit, saging, plastic, kag iban pa, pagkatapos kaon, haboy. Daw, kuwan bala, daw, ito balang libre lang kita yung mga haboy sang sagbot. Wala disiplina. Pag-abot sa tion, nga magbaha, kay nagklag ang aton mga lagyan sa tubig, ato pinanghaboy nyo blang nga basura to, to mga panos nyo nga pagkaon, mga panit saging, panit sa mga, kung ano pa dira nga mga prutas, di kundi, hindi nakage, sa aton na lagyan sa tubig, isaka ya, ibaha ya, ti sa ugsaran mo, ginbalik ya ang panit saging, panit sang mga prutas,
Panit sa bidakal mo da nga ginputos mo sa plastik kag ginpilak bisan diin lang. Pagsaka sa tubig kag pagbaha sa lugar mo, pagpanahog mo sa ugsaran mo, ara makita mong hinaboy mo ginbalik sa balay mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction work. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Road Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. 57 na, maayo man niyo. Siling kubla, ini si Chief Lieutenant General Silirito Subihana, ang bago nga Chief of Staff, daw may maayo nga panimuot bala. Kabalo Manilag, siling niya, ilansar ang investigasyon kay Southern Luzon Command Chief Lieutenant General Antonio Parlade Jr. Si Parlade, portemo, kung humanos sa jurnalista, grabe, kung humanos ka mag-read hindi maintindihan, tihala, balbal wala kag to, listahan wala kag to, nadiskubrihan ang iban hindi amo, nalastray ang iban, ti pobre man, mabutang sa delikadong kabuhi, ula ilabot-labot sa mga red tagging sining general. Ti bangod sini, may ara investigasyon. Kaya kung iba ni ang gapungko da, nga hari-hari sa militar, daw kulo kalimtan lang ini. Ti siling ni Subihana, halin kay Defense Secretary Dilpen Lorenzana, nga naghatag direktiba sa iya, nga suguran ang investigasyon. Ti bangod sini, ginmanduan ang Provost Marshal nga magpakigangot sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, ining NTF-ILCAC balangan ni, partikular na sa Communication Committee sang grupo. Dapat may balaan kung bala si General Parlade ang iya pinamuyan nga tinaga kag mga arangkada sa publiko, may ara ini blessing sa komitiba. Ang pamangkot sa media, dasing mangkot sa media, pagkatapos niya, ano matabos ni? Ining mga isyo angot kay Parlade, siling ni Subihana, matagaan ta siya due process. Konsiderar, matanong mo na kanong kay spokesperson sa militar mo, spokesperson ini si Parlade sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Amo ina ko nga daw may kinamatarong siya sa pag-issue sang statement. O galing, ang pag-issue, ang iban, hindi amo. Ang iban, daw palupad. Ang iban, daw may dala dumot. Ang iban, may dala akig kung pamatian ka pa ang pila ka mga sektor. Hulaton tang investigasyon, manami mani kay si Subihana, sa nasiling ko na, daw may ara balaya panimuot nga respetuhon ang human rights, respetuhon ang international human rights, kag iban pagid. Ti daw siningatiod, daw mabulubatian niya ang ingos kag agunto, kag reklamo sang pila ka mga sektor nga para sa ila natapakan sila sa hindi amo nga isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan.
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. City 3, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.